Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarang man kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Grupo sa mga negosyante, ginaabi-abi ang pagbukas sa mga borders sa mga LGU sa Negros Occidental. Pagsulod sa kawatan sa isa kakalanaan sa Bacolod, dakop sa CCTV. Ginapatian katapos ang NPA, patay sa engkwentro sa Army sa Moises Padilla. Sa Himamaylan City, mga checkpoints, kaksuna, sumugod karon sa kaagahon. Kag sa Good Vibes, kilalahon ang isa ka Bacolenya nga gikilala bilang Women Leader Awardee sa Pungsod, Qatar. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, isa ka Christmas event ang ginaplano sang syudad sa Bacolod nga nagatuyo magbulig sa mga magagmay nga negosyante bisan pa sa mga BJMP inmates. Nagapadayon sa karon ang beautification sa Bacolod Public Plaza kag ginapaabot nga hindi pa ini mahuman sa pag-abot sang bulan sang Disyembre, pero bisan wala pa matapos nagaplano ang syudad nga magbutang sang Christmas tree diri bilang simbolo nga magapadayon ang Pasko sa pihak sang pandemya. Sunod sa consultant sa syudad para sa Trade, Tourism and Investment nga si Attorney John Orola, magalunsar pagid sila sa isa ka Christmas event. Ini bilang buligman para sa mga maggagmay nga negosyante nga lubos karon nga apektado sang pandemya. Pati mga BJMP inmates ang tuyo man nila nga buligan pinaagi sa pagpakal sang ilang mga parol. Kag bangod mayara sa gihapon sang pandemic, siguraduhon man nila nga ang programa magadalas ang kalipay sa mga pumuluyo pero hindi magsupak sa mga health protocols. Mabuligan ang mga kauturan nga hindi gid makakita sa maayo nga negosyo sa paagi lang sinianay sa dion sang Christmas ta may ara kita nga programa nga makatag bulig negosyo sa aton mga kauturan. So ang mga tanan nga programa nga paghimo sang stars ng ini mga parol baklon ina sa ila. Sa number 9, handa na ang Provincial Capital Park at Lagoon sa liwat nga pagbukas ini sa buwas nga adlaw. Matapos ang pilang kabulan nga pagsara sa Lagoon, sarang naman niwat maka-jogging, maka-walking, ilakip na ang pag-exercise sa mga pumuluyo. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, istikto nga ipatuman ang minimum health protocols. Antes pa man magsulod sa Lagoon, may temperature check. Sa group exercise, 3 lamang ang maksimum sunod sa gobernador. 50 lamang ang tugutan nga makasulod sa Lagoon. Aliwat nga pagbukas ang Lagoon sa publiko kasunod sa pagnubo man sa kaso sa COVID-19 sa Bacolod. 18 tubtob 65 anyos naman ang tugutan nga makasulod sa Lagoon. You cannot go in just to sit down and chat. We will not allow that. It will become an exercise area. Either you can jog or you can walk. Now, if you have a group exercise, a maximum of just 3. Sa number 8, isa ka low pressure area ang ginapaabot magsulod sa Philippine Area of Responsibility karon nga adlaw. Base sa pinakaulihi nga severe weather bulletin sa pag-asa, magapadulong sa Eastern Visayas ang LPA buwas sa hapon o kun sa gabi. Kung mangin isa ini ka tropical depression o kun bagyo, pagatawgon ini nga si Tonyo. Samtang ginapaabot nga magwa na sa par ang severe tropical storm nga si Shoni karon sa gabi. Si Shoni ang nagadalas ang ulan kag mabaskog nga hangin sa Batanes kag Babuyan Islands. Magatuga man ini sang mabalod nga kadagatan sa eastern seaboard sang southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Nagapahanumdum ang pag-asa sa publiko nga mag-monitor sang lakat sang panahon, ilabi na sang LPA nga posible mangin isa ka bagyo. Sa number 7, pagsunod sa isa ka kawatan sa isa ka restaurant ang dakop sa CCTV. Tagdumalahan sa mga restaurant nagapanawagan sa publiko sa pagkilala sa suspect. Bangod nga ginkawatan pa sila bisan apektado na sila sa pandemic. May report si Marcian Buico. Nakuha sang CCTV ang pagsulod sang isa ka wala pa makilalaan nga lalaki sa Kinoboy Restaurant sa 26 Lacson Street sa Bacolod pasado alas 2 kahapon sang kaagahon.
Makita sa video ang lalaki nga nakakalo kag may tabo ng guya. Iyagin panguwa ang mga kagamitan nga yara sa counter, pati na ang gamit sa sulod sang restaurant. Suno sa tagdumalahan sang restaurant, pila sa mga nakuha sang kawatan, among ila sound mixer, cellphone, kag iban pa nga mga gadget. Suno kay Captain Leo Estopa, hepe sang Police Station 2, posible empleyado man lang ka restaurant ang nagpangawat sang mga pagkabutang. May possible na kilala ganito kung taga-dira pala. Pero may nakuhaan sa mga sa iyang t-shirt or possible nga dira ito yato pala. Yato. Padayon karon ng investigasyon sang kapulisan. Nagapangayo man sang bulig ang establishmento sa makakilala sang kawatan, agud mabalik man ang ilang mga pagkabutang, ilabi na nga may kabudlayan pa sila karon sa negosyo bangod sang pandemic. Martian Muico para sa Digicast Negros. Sa number 6, ginapatihan rebelding NPA patay sa engkwentro sa Banwa sa Moises, Padilla. Patay ng isa ka miyembro sa nga unit militia sa New People's Army sa natabo nga engkwentro batok sa tropa sa 62nd Infantry Battalion kahapon sa sitio Arum, Barangay Makagahay sa Moises, Padilla. Sanig sa report sa 62nd IB, ang tropa nagresponde lang sa report sa isa ka concerned citizen nga may 3 ka mga persona nga ginasuspetsuhan mga katapos ng NPA sa ilang lugar. Sang magresponde ang mga militar, didto nagbayluhan na isang lupok nga nagresulta sa pagkamatay sang ginapatihan katapos ng NPA nga si Rio Hakaba. Na-recover man sa area ang isa ka caliber 45 pistol kag pila ka mga subversibo nga dokumento. Paday naman ang pagpangita sang tropa sa iya duha pa ka nakapalagyo nga mga upo. Sa number 5, 35 tanan ka mga market vendors ang nagpositibo sa ginpatigayon nga mga surveillance testing sa syudad sang Bacolod. 2,383 tanan ka mga market vendors gikan sa 3 ka mga dalagko nga merkado sa syudad agin paidalom sa surveillance testing kag 35 lang sa ila ang nagpositibo o kun 1.47% ang positivity rate. Suno sa kay Bacolod Mayor Evelio Lunardia, nagapakita ini nga wala sang dapat ikahangawa ang publiko sa pagkadto sa mga merkado bangod hilway sa COVID-19 ang mga vendors nga nagabaligya diri. Magluwas sa surveillance testing, nagpatigayon man sang disinfection o kung nagapatigayon man sang disinfection ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga merkado kada weekend. Sa nagdigad nga semana, ginpaidalom sa surveillance testing ang mga healthcare workers, contact tracers, kag barangay health workers para masiguro nga hilway sila sa virus. Damlag pa, ginpahayag man sa Bacolod Emergency Operations Center nga ilaman ilakip sa surveillance testing ang mga drivers sang food delivery services. Sa number 4, sumugod karon las 12 pang kaso na ang mga checkpoint sa syudad sang Himamaylan. Nagpagwa na sa executive order si Mayor Raymond Tongson nga kakaso na ang tanan nga mga checkpoint sa border sang syudad. Iniagudto mahatagan man sang ligwa ang mga taga-Himamaylan nga makapauli na sa ilang syudad. Pero paathag sang alkalde sa sining Facebook page, magapatuman man sila sang contact tracing system para makapadasig sang contact tracing kag malikawan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 positive sa syudad. Karon nga mahapos na ang pagapauli sa syudad, nagahinyo man ang alkalde sang kooperasyon sang pumuluyo kag pagsunod sa safety protocols. Sa number 3, Municipal Treasurer sang Banwa sang La Libertad sa Negros Oriental nagpositibo sa COVID-19. Ang treasurer ang gikilala sa kay Elenita Caballero, inigin palayag mismo sa official Facebook page sang La Libertad nga may pahanugot man ni Caballero agud makabulig sa contact tracing sang Banwa. Ginapanawagan sang Banwa nga makikangot sa health officials kung sino man ang nakaupo ni Caballero sang nagligad nga duha ka semana. Nagapabilin nga bukas ang munisipyo sang La Libertad, magluwas na lang sa Municipal Treasurer's Office. Anom ang bago nga COVID-19 cases sa Negros Oriental, lakip na diri ang Municipal Treasurer. 141 karon ang active cases ng COVID-19 sa bugos nga probinsya. Sa number 2, kung may pagsaka man sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 sa syudad sa San Carlos, ininatungod sang mass testing nga ginpatigayon. Sunod sa alkalde, isa sa mga tika nga ilagin patuman kontra COVID-19 amo ang pagpabakod sang ilang nga contact tracing. Yaring report.
Kahapon nag-abot sa San Carlos City ang grupo sa mga doktor nga ginapamunuan nanday Dr. Chris Sorongon kag Hector Gayares. Ilakip na si Liga ng Barangay President Lady Gles Gonzalez. Sino kay Mayor Renato Gustilo, sila ang ginpadala sa grupo ni Mel Feliciano, ang chief implementer sang IATF Visayas, nga damlag pa nagbisita man sa San Carlos. Sino kay Gustilo, ang mga doktor kag si Palien ang magabulig sa sistema sang ilang Emergency Operations Center. There are gray areas sa EOC namon that needs to be correct. Dugang pa ni Gustilo, nagsiling man si Feliciano nga maghihinyo sila sang contact tracers gikan sa PNP, DILG kag Army. Ang nag-abot pa lang ang gikan sa DILG. Kinahanglan pa ipaidalom sa quarantine ang mga contact tracers sang militar antes sila ma-deploy naman sa San Carlos suno kay Gustilo. Patahag ni Gustilo, ang lokal nga panguluhan ang nagpabaskog na sang ilang nga kaugalingon nga contact tracing o galing sa pagtaas sang kaso hindi na malagas kasunod man sang pagpatigayon sang mass testing. I think last month we started swabbing sa public market kaya amo na ang mga congested area eh. So kadamo gyud nagpasite. So amo na the worst fear namon nga may ara na gid kita galing kay tungod bangod in the absence of swabbing, mass swabbing, siyempre wala ta kabalo nga positive sila. Amo na nagwa. So nagpaswaban man naton ang City Health, impaswaban man naton City Hospital, nagwa gid nga damo positive. As of November 5, may 16 nga napatay sa San Carlos nga positibo sa COVID-19. 105 ang active cases kag 166 naman ang naka-recover. Damlag pa sa research sang OCTA na classify nga high-risk area ang San Carlos City bangod sa ayhan daily case load, attack rate kag hospital utilization occupancy. Ginsiling naman ni Governor Eugenio Jose Lacson nga sa nagliligad ng inadlaw, nagapanubo na ang kaso ng COVID-19 sa probinsya. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry ang nagapaabot na sang amat-amat nga pagsanyog sang ekonomiya sang probinsya. Sunod sa kay MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, ang pagbukas sa mga puerto kag balikbiyay sa mga fast craft maayo nga patimaan. Dugang pa diri sunod kay Carbon, ang pagnubuokon kontrolado na ang paglaptas sang virus. Karon sunod sa kay Carbon, ginahulat ang bulig sang gobyerno nasyonal paagi sa mga pondo nga mahatag sini sa mga lokal nga panguluhan nga magaresulta sa dugang nga trabaho kag magaresulta pagit sa paghatag sa mga pumuluyo sang kapasidad nga magbakal o kun may igasto. Sa karon suno kay Carbon, may pila naman kamang hotel ang nakipag-angot sa iya para man sa liwat nga pag-operate sini. Maayo nga senyales sa ekonomiya ang pagbukas ng San Carlos bisan pa ang sipalay, mga bagay nga nagapabulig patin-ad pagid sang lokal nga ekonomiya. Ang trading bisan pagani sang Vanamay White Shrimp o kung isa kasahay sa pasayan nagadala man sang paglaom. Initanan suno sa sektor sa negosyo, mga tikang nga nagapakita sang amat-amat na nga pagbangon. I think we're succeeding in Bacolod and also in the provincial level. In fact, nag-upgrade ng San Carlos, which before si Rasla, kag si Palay, which are two big kuwan sila. Okay. Oo. Hopefully, ito ang kala. What we need now is liquidity, cash infusion, para sa local level, para nga ang tao may purchasing power. Jobs, purchasing power. We're doing now our job to reopen, reinvest, and create jobs also. Kag sa Good Vibes, sinigid lamang isa ka Bacolenia nagbaton sang Qatar's Women Leader Awards sa pagkilala sa iya kadalagan bilang Chief Executive Officer sa isa ka multinational company. Iya ginaduso ang women empowerment ilabi na pagsugod sang kaugalingon nga negosyo. Aton siya kilalahon sa report ni Martigo. Nag-graduate sa La Consolacion College Bacolod sa kurso nga Hotel, Restaurant and Tourism Management si Claire V. Aya Gamboa. Nagpadulong siya sa Singapore kag Amerika para magtrabaho sa pila ka mga hotel, tub-tub nga nagdesisyon siya nga magtrabaho sa Dubai bilang division manager. Bangod mas dako pagid ang iya handom sa kabuhi, nagsaylo siya sa Qatar kung sa diin nangin manager siya sa isa ka holdings corporation kag nagsugod man sang trabaho nga business consultancy.
Karon, may kaugalingon na siya nga business solutions and management consulting firm nga Forma International kung sa diin siya ang Chief Executive Officer. Naga-operate ini sa Qatar, Japan, Canada, Turkey kag diri sa Pilipinas. Suno kay Aya, hindi nangin mahapos ang iya nga inagyan para makapatukod sang kaugalingon nga negosyo. As a woman, going to Middle East was a challenge, but the vision is there. So I was willing. First thing, I was willing to learn. I was willing to immerse, in the region. But there's an opportunity in everything. So when people invest in different regions, in business, and especially when they invest on potential of the people, then there's an opportunity. Bangod sang iya nadangatan, nagbaton siya sinigid lamang sang Qatar's Women Leader Award nga ginahatag sang CMO Asia sa mga outstanding business leaders sa rehiyon. Bilang isa ka CEO sang multinational company, ginadala ni Aya ang mensahe sang women empowerment nga nagahaylo sa mga kababayan-an nga magsugod man sang ila kaugalingon nga negosyo. So the first is to encourage and empower women to start their own business and explore their potentials. And the second thing is to invite and also encourage especially the young women to see themselves having equal opportunity as men. And then the third one is for women to be resilient and to rise above adversities. Nagpauli siya sa Bacolod City sang nagligad nga Marso para sa isa ka business trip kag wala na makabalik sa Qatar bangod sang COVID-19 pandemic. Gani samtang yari diri siya sa syudad, nagapanagtag siya sa mga face mask sa mga pulis, vendors, drivers kag sa mga ospital. Para kay Aya, iya ini pamaagi sa pagpasalamat sa komunidad sa tanan nga bugay nga iya naangkon bangod sang iya kapisan kag pagpanikasog. Martigo para sa Digicast Negros. Barb, isa naman ka dungog para sa Bacolod ang pagkilala sa iya sa bilang imagine pala sa Middle East babae kaging kilala ka bilang isa ka leader. Kag babae ruming ha Middle East. Gani knowing nga Middle East ka babae siya, dako gid na nga kuan nga dungog. Kag speaking of good news, Barb, namin ito yung mga balita sa MBCCI. Ang nagkakatabo sa karon nga pag-open sang borders tad mayo siya nga mga patimaan para sa economy sang Negros Occidental. Ang hamagari ni Sir Franco naduna sang LGU yang share amo nang pag-curb or kung hindi gid man curb mapahagan-hagan ang paglaptas sa COVID-19. Ma-control, that's a term. Kag daso naghambal siya nga ang business sector will lead share. Kaya nagahulat sila sa bulig sa national government. Amat-amat namin siya kasi samtang palapit ang December though everything falls falls in its place. Amat-amat na mga control ng tanan. Dumafeel man siya bilang mga bumulyo hindi na siya amo na grabe ang fear but siyempre mas extra halong na lang ta siguro subong. May suga sa gihapon. At the end of the tunnel. Kag amo yan to ang mga nagapanguna nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero syempre dapat patas kag eksakto man ang mga impormasyon. Kami ang padayon nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes naman, ako si Romeo Subaldo. Happy weekend!